Mayong adlaw sa inyo mga kaabyanan kag mga utod ko kay Ginoong Kristo. Sa subong nga adlaw, among adlaw sang Miyerkules, petsa 18 sa bulan sang Oktubre, tuig 2023. Miyerkules subong nga adlaw, kag among adlaw subong sang pagdebosyon sa aton nga mahal nga Iloy, nga amo ang mahal nga Iloy sang sa gihapon nga panabang o kon ang Mother of Perpetual Health. Sa subong man nga adlaw mga kabyanan, kag mga utod ko kay Ginoong Kristo, yari naman kita sa subong nga adlaw sa pag programa naton sa subong sa aton magamay nga ministeryo diri sa social media. Kung ikaw ang nagalantaw man subong sa Facebook kag o kung sa YouTube man, no? Sa Facebook kita ang makita sa ang pulong San Dios / Hiligaynon Catholic Bible Reading. Ag sa YouTube, kita sa Hiligaynon Catholic Bible Reading. No, sa amo ina ang aton mga social media pages na kung sa diin inyo ako o kita makita sa aton nga pag ah, programa sa kada Miyerkules nga adlaw kag sa Domingo man nga adlaw. Bangod nga subong nga adlaw amo ang Miyerkules, kita ang yari naman sa Hiligaynon Catholic Bible Reading. Kag yari pa lang kita sa libro sang Exodo. No? Sa subong nga adlaw, mga kabayanan kag mga utod ko, kay Ginoong Kristo, ang isa na naman ka kapitulo sa libro sang Exodo ang aton nga pag basahon naman sa subong nga adlaw. Kag sa subong man nga adlaw mga kabayanan kag mga utod ko, ginasaulog naton, no? Suno sa kalendaryo liturhiko sang simbahan, ang Santa Iglesia Katolika, ginasaulog naton subong ang kapistahan ni San Lucas Evangelista o kon Saint Luke the Evangelist. Si San Lucas o kon si Saint Luke ang isa sa mga nagsulat sang mga ebanghelyo o kon maayong balita na nungod sa aton Ginoong Kristo nga mong aton Diyos nga manluluwas, mga kabayanan ag mga utod ko. Kag ginaabi-abi na kun gid kamo mga kabayanan kag mga utod ko, no, labi na gid diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo, amo man sa bilog nga probinsya sang Guimaras sa nasakupan sang Archdiocese of Haro, ag amo man sa mga kauturan naton dira sa syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz, dira sa nasakupan sang Archdiocese of Capiz, amo man sa aton mga kauturan dira sa bilog nga banwa sang Kalibo, ag amo man sa bilog nga probinsya sang Aklan, na sinasakupan sang Diocese of Kalibo. Dira man sa mga kauturan naton sa bilog nga banwa sang San Jose de Buenavista kag sa bilog nga probinsya sang Antique, sinasakupan sang Diocese of San Jose de Antique. Inatamyaw man naton ang aton mga kauturan dira sa probinsya sang Negros Occidental kag sa bilog nga syudad sang Bacolod, sa tatlo ka mga nasakupan sang diocese, ang Diocese sang Bacolod, Diocese sang San Carlos, ug Diocese sang Kabangkalan. Muman sa mga kauturan dira sa Mindanao, labi na gid dira sa syudad sang Coronadal, sa probinsya sang South Cotabato, muman sa Sultan Kudarat, sa labi na gid sa syudad sang isang Tacorong, no? Amuman dira sa probinsya sang Sarangani, kung sa diin madamo gid dira sa mga Ilonggo, no? Sa nasakupan sang Diocese of Marbel. Alam mo man sa mga kauturan sa mga utod ko nga mga overseas Filipino workers nga nagalantaw ka nagapamati sa aton nga video
sa subong nga adlaw nga ini. Natamyaw gid na kon kamo kag sa mga kauturan naton nga mga Ilonggo unsa diin man nga bahin sang pungsod Pilipinas kag sa mga kauturan naton nga bisan hindi Ilonggo pero nakaintindi gid sang Hiligaynon, gina-welcome kag ginaabi-abi gid naton kamo tanan. So hindi na naton pagpadugayon pa, pagasugodan naton ang aton nga programa sa isa ka malipot nga pagpangamuyo. Pangamuyo antes magbasa sang santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Kristo amon agalon, ikaw ang dalan, kamatuoran kag ang kabuhi. Itugot nga makatuon kami sang imo kaalam. Paagi sa pagpangabudlay ni San Pablo nga apostol kag sang simbahan katoliko, ipadala ang imo Espiritu Santo sa pagtudlo sa amon kag magpahanumdum sa amon sang imo mga ginpang tudlo. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Gani mga kabiyanang kag mga utod ko kay Ginoong Kristo, yari na kita sa Exodo Kapitulo 33. Bilang panguna anay mga kabiyanang kag mga utod ko ang Exodo Kapitulo 33 ang nagabug-os sang 23 tanan ka mga ka mga bersikulo o kon mga verses kag aton nga lantawon ang ining hitabo nga ini pagkatapos sang ginbasa naton ang Exodo Kapitulo 32 nga kung sa diin sa nagligat nga semana aton nga nahibaluan ang paglapas sang banwang Israel sa Ginoo nga kung sa diin ginsugo nila si Aaron nga amo ang utod ni Moises sa paghimo sang tinday nga baka nga human sa bulawan. Kag ila ini ginsimba, no? Kag atod man nahisayran kung ano ang ginhimo ni Moises, no? Kay ginpadali-dali siya sang Ginoo sa pag padulhog halin sa putok-putokan sang bukid kaupod ni Josue nga iyang masiling naton right hand, no? O kung sa laligan kag dala ang duha ka malapad-lapad nga bato kag sang nakita ato ni Moises mga kabyanan iya ginpusdak sa atubangan sang mga Israelinhon kag amuman sa atubangan sang tinday nga baka nga bulawan nga ilaga ginsimba kag bangod sa pagpustak nga ato kag ang duha ka malapad-lapad nga bato sang kasugtanan mga kabilang ka mga utod ko ang nabindisyonan na sang Ginoo kag may gahom na amo to nga nagsunog ato, no? Sa ila nga ginhimo nga tinday nga baka nga bulawan nga ila ginsimba. Kag bangod sina sa madasig na naton nga pag-recap naakig ang Ginoo kag nagpadala siya sang isa ka pamalatian, no? Kutob sa mga buhi nga pagkatapos nga ginpamatay sang mga Levita ang mga tawo agamuman bangod man sa kaluoy sang ni Moises sa iya katawhan sa iya mga kasimaryo ginpakitluoyan niya ang Ginoo nga hindi sila paglaglagon, no? Pag nagapakita lang mang ina mga kabayan ka mga utod ko nga gusto ni Moises yung hatagan sa mahal nga Dios ang iya banwa sa pagbag-o. Gani yari kita aton hisayran kung ano ang natabo pagkatapos sadto sa natabo
sa mga sa banwang Israel. Exodo Kapitulo 33, ang mando sa paglakat. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, halin ka sa sidi nga duog, upod sa mga tawo nga imo ginpagwa sa Ehipto, kagkadto sa duta nga akong ginsaad nga ihatag kay Abraham, Isaak kag kay Jacob. Sang pagsiling ko sa ila, ihatag ko ini nga duta sa imo mga kaliwat. Magapadala ako sing anghel nga magauna sa imo. Tabugon ko ang mga Kanaanhon, ang mga Amornon, ang mga Hethanon, ang mga Peresnon, ang mga Hebhanon, kag ang mga Hebusnon. Magakadto kamo sa duta nga maayo kag mapatubason, pero hindi ako magupod sa inyo. Kay kamo mga tawo nga matig-asing ulo, kag base kun ako magalaglag sa inyo sa dalanon. Sang mabatian sa mga tawo ining malain nga balita, nagkasubo sila, kag wala sing isa sa ila nga nagamit sing mga alahas. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, singgana ang mga tawo sang Israel, kamo nga mga tawo nga mga matig-asing ulo. Kung mag-upod ako sa inyo bisan sa malipot lang nga tion, pagalaglagon ko kamo sing bugos. Karon huksa ang inyo mga alahas, kag akon mahibaluan kung ano ang akon himuon sa inyo. Gani halin sa bukid sang Horeb, ang mga tawo sang Israel wala na magamit sang ila mga alahas. Ang tolda nga teleponan. Kinabatasan ni Moises ang pagkuha sang tolda kag ang pagpatindog sini sa gwa sang kampamento sa ulunhan. Iya ini ginhingalanan ang tolda nga teleponan. Ang bisan sino nga luyag pangita sa Ginoo dapat siya magwa sa kampamento kag magkadto sa tolda nga teleponan. Kung magwa si Moises pakadto sa tolda, ang tanan nga mga tawo nagatindog kag ang tagsa-tagsa nagatindog sa puwertahan sang iya kaugalingon nga tolda kag nagabantay kay Moises tubtob nga makasulod siya sa tolda. Sa tapos makasulod si Moises sa tolda, ang haligi nga panganod nagapanaog kag nagapundo sa puwertahan sang tolda kag ang Ginoo nagahambal kay Moises gikan sa panganod. Kung makita sang tanan nga mga tawo ang haligi nga panganod sa puwertahan sang tolda, nagatindog sila, kag ang tagsa-tagsa nagaluhod sa puwertahan sang iya kaugalingon nga tolda. Ang Ginoo nagahambal kay Moises sing tampad, subong sang isa ka tawo nga nagahambal sa iya abyan. Dayon si Moises nagabalik sa kampamento, pero ang isa ka pamatan-on nga si Josue nga iya alagad, nga anak ni Nun, wala nagahalin sa tolda. Ang saad sang presensya sang Ginoo. Si Moises nagsiling sa Ginoo, matuod nga ikaw nagsiling sa akon nga panguluhan ko ini nga mga tawo pakadto sa sadto nga duta, pero wala ka magsiling sa akon kung sino ang imo ipadala upod sa akon. Pero nagsiling man ikaw, nakilala ko gid ikaw, kag ako nahamuot gid sa imo. Karon kung nahamuot ka sa akon, ginapangayo kung isugid mo sa akon ang imo mga ginabuko, agod nga makilala ko ikaw, kag magapadayon ako sa pagpahamuot sa imo. Dumdumaman nga ini nga pungsod imo mga tawo. Ang Ginoo nagsiling, ako magaupod sa imo, kag padag-on ko ikaw. Si Moises nagsiling sa iya, kung hindi ikaw magupod sa amon, hindi kami pagpahalina sa sini nga duog. Kay kung hindi ikaw magupod sa amon, ano ang pagkahibalo sang bisan sino nga ikaw nahamuot sa imo mga tawo kag sa akon. Kung ikaw magupod sa amon, ako
bag-o kag ang imo mga tawo mangin pinasulabi sa tanan nga mga katawhan sa duta. Ang Ginoo nagsiling kay Moises, himuon ko ang imo ginsiling kay nahamuot gid ako sa imo kag nakilala ko gid ikaw. Si Moises nagpangabay, kun mahimo ipakita sa akon ang imo himaya. Ang Ginoo nagsabat, paagihon ko sa imo atubangan ang bug-os ko nga katahom. Pagihambal ko sa imo atubangan ang akon ngalan. Ang Ginoo magakaluoy kag magakaawa ako sa akon nahamutan. Ang Ginoo nagpadayon, hindi ikaw makakita sa akon nawong, kay wala sing tawo nga makakita sa akon kag mabuhi. Nagpadayon pagid siya sa pagsiling, tan-awa may duog diri sa luyo ko sa diin makatindog ka sa dako nga bato. Kung mag-agi ang akon himaya, ibutang ko ikaw sa gikab sang dako nga bato. Pagtabunan ko ikaw sang akon mga kamot, tugtog nga makaligad ako. Dayon kuhaon ko ang akong kamot, kag makita mo ang akong likod, pero hindi ang akong nawong. Kagamuyad to mga kabyanan, kag mga utod ko ang pagbasa naton sang Exodo Kapitulo 33. So tio naman ini mga kabyanan kung lantaw naton ang kahulugan sa sining kapitulo sa libro sang Exodo. Mga kabyanan kag mga utod ko ang aton nga pagtukib sang kahulugan sang Exodo Kapitulo 33 ang aton nga kuhaon no sa komentary nga ginhimo sang Biblia ng Sambayan ng Pilipino nga ini nga Biblia ang isa man ka Biblia nga Katoliko nga ginhimo sang Claretian Publications, no. Kaya ang original siya sini is English pero naghimo sila sang Filipino translation. So miari man kita diri no sang ligad may nakita akong hiligay ng translation, so pero wala ako ka hingagaw no nga nakabakal bangod man sa wala man kita abi budget dito no sang amo to nga time. Pero sige lang. Gin translate ko lang halin sa Tagalog no pakadto sa hiligaynon ang ang ila komentary no, nga mag-fit sa aton nga pagtalakay sa aton subong sa sining kapitulo nga ini. Okay? So sugod kita sa Kapitulo 33 versikulo 7. No? Okay. So mga kabayanan kag mga utod ko, makita nyo dira ang versikulo 7 kag ang komentaryo nagasiling ang tolda nga ginatawag nga tolda nga tilipunan
amo ang nauna nga templo sang Dios sa luyo sang iya banwa. Kung tanawon ini ang yara sa guasang kampamento kag medyo may kalayoon kag bag-o lamang ini ginahambal matapos nga nagpakasala ang banwa. Wala na direkta nga nagapakighambal ang Dios sa Israel kundi sa paagi na sa iya anghel, no? Nga makita sa sa kapitulo 32 bersikulo 34 kag amuman makita man naton ini siya sa kapitulo 23 bersikulo 23, no? Kay ang kag daw nagapanimuro na siya sa templo nga ini bangod hindi na siya mabaton sa mga tagipusoon, no? So mga kabyanan kag mga utod ko, ang butsilingon sang Exodo kapitulo 33 bersikulo 7 nagapakita lamang nagadistansya ang Ginoo sa iyang banwa nga Israel, no? Kag wala na siya nagahambal direkta sa iyang mga tawo, no? Sa iya banwa nga Israel kundi sa kay Moises na lamang, no? Kag kung maghambal gid man siya sa iya mga tawo kag suno man sa komentaryo nga aton nga ginbasa, kung maghambal siya sa iya banwa nga Israel, wala siya direkta nga nagahambal kundi nga paagi na lamang sa iya anghel, no? Kay kung aton basahon sa nasiling ko na sa kapitulo 32 bersikulo 34 nagasiling diri, karon lakat ka panguluhi ang mga tao pakadto sa duog nga ginsiling ko sa imo. Dumduma ang akon anghel magtoy-toy sa imo, pero kung ako magsilot, silutan ko sila tungod sang ilang mga sala. So athag mga kabilang ka mga utod ko nga ang Ginoo wala na nagahambal direkta sa iya mga tawo, no, sa iya banwa nga Israel kundi nga paagi na lamang sa iya anghel, no? Dugi na paagi na niya sa iya na nga anghel. Kag lantawon man naton nga sa kapitulo 23 bersikulo 23 makita man naton nga nagahambal man ang Ginoo, ang akon anghel magauna sa imo kag magadala sa imo sa duta sang mga Amornon, Hethanon, Peresnon, Kanaanohon, Hebhanon, kag Hebusnon, kag ako magalaglag sa ila. O silingon mga kabayan ka mga utod ko, hindi na ang Ginoo mismo ang nagahambal sa iya mga tawo, kundi nga paagi na lamang sa iya nga anghel, no? Ang rason sini suno man sa aton nga ginbasa nga komentaryo, naga panimuron ang Ginoo sa iya templo, no? Kay bangod nga ang mga tawo bangod sa katig-a sang ila ulo nangin matig-a naman ang ila tagipusoon, no? Hindi na siya mabaton sang mga tagipusoon sang tawo nga iya ginpagwa didto sa Ehipto, no? So isa lang ina siling nagadistansya, no? Nagadistansya ang Ginoo sa iyang mga tawo matapos nga ginlapas nila ang ila ginhimo ang kasugtanan sa tunga nila sang Ginoo, no? So kung sa aton pa kung ibutang naton sa aton nga tawhanon naton nga balatyagon, ang Ginoo mga kabayan ka mga utod ko kay Ginoong Hesukristo nagtampo,
nagsunggod, no? Wala na siya nagpakigambal. Do siling na nga ng luya siya, no? Nang luya siya agud bangod nga ang mga tawo niya nga gintingwaan niya nga maluwas gikan sa pagkaulipon didto sa Ehipto kag gin butangan niya sang mga layi, hinatagan niya sa mga pagsulundan sa isa lang ka pisok bangod sang ilang nga pagkatigas ang ila tagipusoon sang ilang nga mga ulo ag bangod nga sila natak-an sa paghulat sa pagdulhog ni Moises halin dito sa putok-putokan sang bukid ginguba nila ang kasugtanan nga ginhimo nila sa tunga sang Ginoo. Karon, ano ang buot silingon sini sa aton panahon subong? Ang komentaryo nagahambal man mga kabiyanang ka mga utod ko. Kung magpabilin nga malayo ang Dios sa mga tawo kag wala niya ginapahayag sing maathag ang iya presensya, hindi nga ginasilutan kita kundi para ibagay niya ang iya kaugalingon sa aton ikasarang. Mangin makakulugmat ang iya presensya kung hindi pa kita handa nga itugyan sa iya ang tanan. So, but silingon mga kabiyanan ka mga utod ko, sa aton pamatsagan nga kung ang Ginoo o kung ang Dios nagapabilin nga malayo sa aton nga mga tawo, hindi but silingon nga kita ginasilutan. No? It doesn't mean that we are punished. Ginahimo ina sang Ginoo agud nga ibagay niya ang iya kaugalingon, gina-adjust niya ang iya kaugalingon sa aton nga mga tawo. Kay man ambal nila, no? Kag suno man sa komentaryo nga ini, mangin makakulugmat ang iya presensya. But silingon kung iduso gid niya ang iya kaugalingon sa aton nga mga tawo. Nagakahulugan lamang, no? Nga base sa dalayon, no? O kung base bala magulpihan kita, no? Sang iyang presensya, sang iyang gahom, no? Kay siyempre ang Ginoo nagahambal man no naga naga lantaw man kung ano ang aton nga ikasarang, ano ang aton nga kapasidad, no? Kung paano bala naton kung ano ang aton kahanda sa aton kaugalingon nga itugyan ang tanan-tanan sa iya nga presensya. No? So hindi ina gusto sang Ginoo nga iduso gid niya ang iya kaugalingon. Kundi nga nagapatimaan lang no sa aton mga kauturan kay mga kabyanan nga ang Ginoo sa tanan nga tion nagahulat sa aton nga magdangop sa iya kag magpanawag sa iya. Amo na ang ginabot silingon sang bersikulo 7 sang kapitulo 33. No? But silingon mga kabyanan, dapat kita mismo nga mga tawo, kita gid ang una gid nga magdangop kag magpanawag sa iya. Ag dapat ginapakita sa aton mga kabyanan ka mga utod ko kag ginapahibalo sa aton nga once nga magpanawag kita kag magdangop sa iya, we are ready to accept His presence in our lives. So amo na siya bot silingon mga kabyanan kag mga utod ko. Okay. So dason kita nga bersikulo mga kabyanan kag mga utod ko. Kadto kita sa bersikulo 11, no? Nagahambal sa bersikulo 11 nga ang Ginoo nagahambal kay Moises sing tampad subong sang isa ka tawo nga nagahambal sa iya abyan. No?
Dayon si Moises nagabalik sa kampamento, pero ang isa ka pamatanon nga si Josue nga ialagad, anak ni Nun, wala nagahalin sa tulda. Ano bala ang buot silingon sini mga kabiyanan ka mga utod ko, no? Sa versikulo 11. Nagahambal sa komentaryo sa Biblia ng Sambayan ng Pilipino, nagpanaog ang Dios sa Sinai agod makigsugilanon sa iya banwa. Ugaling wala siya nagapakighambal sing personal sa mga yadtong makasasala, nga wala pa nakapanugod sa nahauna nga bahin sang ila kabuhi sa pagtuo, unsa diin ang pagsunod sa kasugoan ang nagapangibabaw. Okay. So, detanay. Kung silingon mga kabyanan, kag mga utod ko, nanaog ang Dios dito sa bukid sang Sinai, no? Agod nga magpakigsugilanon, makighambal sa saya banwa. Ugaling wala siya nagapakighambal in a personal way, o o kung sa personal nga paagi sa mga makasasala nga mga Israelinhon nga ang ila kabuhi wala pa nila ginsugudan, no, sa pagtuo, no. Kay ang ginabuot sang mahal nga Dios sang sini sa bersikulo 11 nga ini nga dapat ang dapat mangibabaw sa kaisipan o sa kagipusoon sa mga tao amo ang pagsunod sa kasuguan nga iya ginhatag sa ila. Ugaling ining mga tao nga ining mga Israelinhon sang amo to nga tion nagpakasala sa Ginoo, no? Kung naton padayonon sa kay Moises lamang siya nagapakighambal nga nagaatubangay, no, na makita sa amo nga bersikulo, o espiritu sa espiritu. Lain ini sa mas manubo nga sahi sang komunikasyon katulad sa mga damgo, mga palanawon, kag mga pagpakita nga makita sa libro sang Numeros, Kapitulo 12, versikulo 6. So, actually mga utod ko, ang Ginoo sa masami naga pakita siya o kung pakighambal siya sa mga tao sa paagi sa damgo, sa palanawon, kag sa mga pagpakita. Galing ining natabo ni ining ginakuanan sa bersikulo 11 nga ini, lain ini siya nga sahi sang pagpakighambal niya kay Moises, no? So bali nagapakita mga kabilang mga utod ko nga intimate but silingon face to face gid sila o kun espiritu sa espiritu, no? So wala ini naga-involve sang tawag nga dapat si Moises magtulog, madamgo siya, o kung si Moises nagapungko, kung nagatindog, mayara nga nag-abot sa iya isa ka planawon, o kung sa dinli nagpakita lang ang Ginoo sa iya. So hindi lain ini ang ini nga bersikulo diri nagapakita mga kabyanan nga bangod nga sa aton man nga nabasahan kagina inyo man nakita nga si Moises lamang ang iya nahamutan, no? Ang iya nga kung sa diin ang iya nga presensya nahimpit sa kay Moises. But silingon sa amo lamang ini nga tawo nagapakighambal ang Dios pagkatapos ka nakasala ang Israel. Wala siya naghambal o kung nagpakighambal sa bisan kay sino kundi sa kay Moises lamang. Kay bangod si Moises lamang ang makapuno sang iya presensya, no? Kag kung aton basahon ang ginasiling sang libro sa mga Numeros, versikulo 12, kapitulo 12, versikulo 6, naghambal.
Kagang Ginoo nagsiling, karon magpamati kamo sang akon isiling. Kung may mga propeta sa tunga ninyo, ginapahayag kong akong kaugalingon sa ila sa mga planawon, kag nagahambal ako sa ila paagi sa mga damgo. So amoy ni mga kabyanan kag mga utod ko ang masami nga ginahimo sang Ginoo sa mga tawag naton sa mga propeta nga gusto niya ipadala, no? Agud nga maghambal sa iya mga tawo sang sadto nga tion sa pungsod ukon sa banwa sang Israel, no? Pero ining ginahimo niya nga naga-intimate gid ang pagpakighambal niya, ang pagpakig-istorya niya kay Moises, isa ini kapinasahi nga butang nga ginahimo sang Ginoo sa iya gid alagad, no? Kay nasiling na kagina, no? Baldira nahimpit gid ang buot o kunang kabubuton sang Ginoo sa iya alagad nga si Moises. Okay. Sunod kita. Naghambal sa pagpadayon mga kabyanan, sugot ang banwa, maupdan sila sang anghel ni Yahweh. No? Ining si Yahweh, ang si Yahweh nga ni amo ni ang Ginoo, no? Kaya ang ngalan ni Yahweh, siling ko na sa ligad pa, ang ngalan sa sang Ginoo sa lingwahe nga Hebreo o kon Hebro na tawag kay Yahweh. No? So, sugot ang banwang updan sila sang anghel ni Yahweh o kon maglaom sa iya bulig kag pag-atipan sini. Nagakauhaw man si Moises sa lain nga sahi isang presensya bangod ginaseparar siya sa iya mga kauturan sa iya papel bilang tagpamuno kag propeta. Kag ginhatag sa ila ang pinakamabaskog nga pagkahidlaw. Luyag niya nga ang nawungsang Dios ang makaupod niya ukon sa isa ka personal nga presensya pinaagi sa pagpahibalo sang Dios kag sang iya mga plano. Subot silingon mga kabayan kang mga utod ko, although nga ang banwang Israel do nasubuan man kay bangod nga silang nakasala, nabaton man nila nga silang nakasala. Kag siyempre nagpasugot lang sila nga ang sila ang updan sang anghel ni Yahweh, no? Sang Ginoo. Pero apang ang natabo kay Moises naman niya is may ara sang pagkauhaw sa iya kaugalingon bangod sang lain nga sahi sang presensya nga ginapakita sang Ginoo, no? Bangod nga tawo lang si Moises, no? Nauhaw siya bangod nga sa tanan nga tion ang Ginoo lang ang nagahambal sa iya. Do nagapakita diri mga kabyanan ka mga utod ko nga si Moises ang masiling naton do hindi nakahalubilo sa iyang sa iyang mga kasimanwa, sa iyang mga kasimaryo, sa iyang mga tawo. Bangod nga siya ang ginpili sang Ginoo bilang tagpamuno sang banwang Israel. O sa aton pa siya ang visible head, no? Ang Ginoo amo ang invisible head. Kag isa pa siya ang propeta. He is a prophet, no? Na kung sa diin kung ano ang ihambal sang Ginoo sa iya banwa nga Israel, ipaagi niya sa kay Moises, ipaagi sang Ginoo kay Moises. Kag si Moises mismo amo ang magahambal kung ano ang ginahambal man sang Ginoo. No? Gani ang gusto lamang ni Moises yung dire ginhatagan sang Ginoo ang banwang Israel sang pinakamabaskog nga pagkahidlaw. At silingon, dogin sunggudan gid sila sang Ginoo, agud nga kung sa diin mahidlaw gid sila. They are severely longing for God. No? Muna sa natawag naton sa English, no. Apang ang luyag naman ni Moises nga
ang nawong sang Ginoo amo lang ang makaupod niya, no? Ang gusto niya nga ang presensya okay personal, pero ang himuon lamang sang Ginoo amo nga ipahibalo sa iya ang mga plano sang Ginoo nga himuon, no? Sa pagpadayon mga kaabyanan, kag ginagiit ni Moises, updan kami kuntani sang imo nawong. But silingon nga magapahayag kuntani ang Dios labi na gid sa iya banwa. Agud hindi lamang sila manginisa ka banwa nga ginaapinan sang Dios, kundi isa ka balaan nga banwa kag nakakilala sa Dios. Subot silingon ginapangabay ni Moises nga kuntani ang Ginoo magupod sa ila, magupod sa iya banwa, no? Ti ang ginapahibalo sini isang suno pa sa komentaryo nga hindi lang sila nga updan lang sila, no? Kay bangod nga sila ang ginpili sang Ginoo, kay sila ang ginpili nga banwa, no? O kung updan sila bilang isa ka banwa, apinan lang sila kung may ara sang inaway. Hindi amo inaangbot silingon ni Moises, kundi nga ang ginapaabot niya nga ang Ginoo magupod sa ila ang Ginoo magupod sa ila kag ang banwa dapat magpakabalaan. Kag sila ang banwa nakakilala sa Dios. Amo na ang silingon ni Moises. Sa pagpadayon mga kabayanan, nagapasugot ang Dios apang sa pagligad lamang sang panahon labaw pa nga magapahayag ang Dios. Pangayoon ini ni Jesus ang kaalam nga ini para sa tanan nga magabug-os sang iya iglesia. But silingon sa amo sini nagpasugot ang Dios, no? Iti kung aton basahon, no, kung aton balikan tong aton ginbasa, ang Ginoo nagpasugot na lang, no, kay bangod nga para na lang sa iya alagad nga si Moises kaluoyan niya ang banwang Israel, no? Kag hindi lamang ini nga nagpasugot ang Ginoo, no, nagpasugot siya bangod lang kay Moises, kundi nga sa pagligad sang panahon inyo makita mga kabayan nga mautod ko, kabay nga grasyahan kita sang Ginoo, mapadayon nato ng pagbasa naton sini, labaw pa ini sa ginpahayag niya sang panahon ni Moises. Ang iya ipahayag, no, sa pag-abot sang panahon ni Ginoong Hesus, no? Kay kung aton lang tawon sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 17, no? Dahil lang yun mga kabanan, ha? Dire sa Juan Kapitulo 17, no, sa Ebanghelyo gid, si Ginoong Hesus nagpangamuyo para sa iya mga gintutunan. Ang ining mga gintutunan niya ini, amo ni ang iya ginpangamuyuan agud nga magbugos sang iya nga iglesia. Now, ang pamangkot, ano nga iglesia? Ang iglesia Katolika, mutsilikon, the Holy Catholic Apostolic Church. Silingon ang simbahan Katolika, no? Kag kung aton lang tawon, balikon man naton, kung tan-awon naton sa Mateo 16:18, may gintukod nga simbahan si Ginoong Hesus. Kagang ina nga simbahan, no? Nagintukod niya sang 33 AD is ang
Santa Iglesia Katolika. No, amo na siya mga kabyanan ang buot silingon sa sining bersikulo nga ini. Okay? So padayon kita. Kadto naman kita mga kabyanan sa bersikulo 18, no? Sa 33 bersikulo 18. Now, anong silingon niya sini? Ang niya silingon sini amo ni. Ang bersikulo nga ini ang isa sa mga may pinakamadalom nga nagaunod sa Biblia. Makatalanahaga nga ginapatpat sa aton ang pagpasugot sang Dios sa personal kag diretsahan nga magpahayag. No? Put silingon mga kabyanan kag mga utod ko, no? Dire sa amo ni nga bersikulo mga kabyanan, ginapakita dire ang pagpasugot sang Ginoo, no? Kaya ang baldi Moises suno sa komentaryo. Suno sa komentaryo kag dira man sa inyo, no? Kun mahimo ipakita sa akon ang imo himaya. Ano ni silingon? Sa pagkamatuod wala nagapakita ang Dios, kundi siya mismo ang nagahambal sang iya ngalan o kung ginapabatsyag niya ang iya gahom kag himaya sa mga luyag nga makita siya. But silingon mga kabyanan, wala ang Dios nagapakita. Suno sa gusto lang niya, no? Pero nagapakita siya sa mga may luyag nga magpakita, mga luyag nga mabatsagan ang iya nga himaya kag ang iya gahom. But silingon, kung wala naton ginatawag ang Ginoo sa iya ngalan, hindi siya magpakita sa aton. No? Ano nga silingon hindi magpakita sa aton? Hindi literal nga magpakita siya, kaya kung magpakita siya sa aton, no? Sa padayon no naton ini, kita nga mga tao mapatay kita kung makita naton ang itsura, no? Sang Ginoo, no? Amo na gani ang rason mga kabyanan ka mga utod ko nga ginpadala niya ang iya anak, ang iya bugtong anak, ang aton Ginoong Hesukristo, ang aton manluluwas, agod nga paagi sa iya persona makita naton ang nawong sang Amay, no? Ang nawong sang mahal nga Dios. Now, isa lamang ini ang silingon niya sini. Kung tawgo naton ang iya ngalan, iya ipabatyag sa aton ang iya gahom ag ang iya nga himaya, no? Kag kun siya mismo nakahamuot sa aton, hindi gid magbalibad ang Ginoo sa aton. So muna siya silingon. Now, dason. Next kita lang. Now, diri sa bersikulo nga ini, sa bersikulo 22, no? Nagahambal da ang Ginoo. Tabunan ko ikaw sang akon mga kamot, tubtob nga makaligad ako. Oh. Ang silingon sini mga kabyanan, kung luyag san Dios nga bendisyonan ang bisan sino sa bugos nga pag-upod sa iya. Halos ginaangko niya ang kaisipan sini sa malawig-lawig nga panahon. Kag ginakuha niya diri ang tanan nga tinaga, ang tanan nga ideya, ang tanan nga handumanan. Kag ginapwersa niya ini nga ginapabilin sa kawad-an nga ang iya presensya lamang ang mabilin. Daw patay tanan sagwa, no? O dire ang baldi nga
ibutang ko ikaw sa gikab sang bato. Are. No. Na, dire. Gambal yang Ginoo. Tanawa may duog diri sa luyo ko sa diin makatindog ka sa dako nga bato. Are. Kung mag-agi ka sa akon himaya, ibutang ko ikaw sa kikab sang dako nga bato. So, dubot silingon mga kaabianan, kag didto siya magapabilin tubtob mag-agi ang Ginoo. No? Kag dayon kuhaon ko ang akon mga kamot. Are. Dayon kuhaon ko ang akon kamot kag makita mo ang akon likod pero hindi ang akon nawong. Dubot silingon, kag mahangpan mo kag makasiling ka sa imo kaugalingon nga ikaw yara ka sa sulod sang Dios. But silingon mga kabyanan mga kauturan ko kay Ginoong Hesukristo. Ining bersikulo nga ini, no, ang bersikulo 22 kag ang bersikulo 23 diri mga kabyanan ka mga utod ko, kung sino man, no, ang luyag sang Ginoo nga bendisyonan or i-bless niya, no, kay bangod nga ina nga tawo nagaupod sa iya. But silingon mga kabyanan ka mga utod ko, ang bilog nga pagkatawo sang tawo nga ina, iya na nagapanag-iya na ang Dios sa iya, no? Kag ang tanan, no, nga sa iya, no, ihatag sang Ginoo sa iya. Iti nagahambal da nga areo siling pa sa komentaryo, no. Halos ginaangkon niya ang kaisipan sini sa malawig-lawig nga panahon kag ginakuha niya diri ang tanan nga tinaga, ang tanan nga ideya kag ang tanan nga handumanan. Kag ginapersa niya ini nga ginapabilin sa kawad-an nga iya presensya lamang ang mabilin. Daw patay tanan sagwa. But silingon mga kabiyan kag mga utod ko, di niya sila nga ginapatay sang Ginoo ang tawo nga ginabindisyonan niya, kundi nga ginapanag-iyahan sang Ginoo ang tawo nga ginabindisyonan niya, no? Gusto sang Ginoo nga hindi na siya maangkon sang iban, kundi nga ang kuno niya ini bilang iya nga pinili o kung iya nahamut-an nga tinuga. No, amo na siyang butsilingon dira mga kabyanan. Kag dira ibutang ko ikaw sa gikab sang bato. Butsilingon didto ang tawo magapabilin tubtob mag-aki ang Ginoo. Kag dayon kuhaon ko ang akon mga kamot. Kag mahangpan sang tawo pag makasiling siya nga siya ko galingon nga yari ako sa sulod sang Dios. So amo na siya mga kabyanan kag mga utod ko. Kung aton padayonon, no, ining komentaryo, gani ginahambal ni Yahweh ang iyang ngalan. Ginbili niya ini nga nakabutang sa kaibuturan sang kalag, kag ang ngalan nga ini ang wala sing liwan, kundi ang kaalam kag inagihan sa iya walay katapusan nga kaluoy. Sa pagtapos ang panahon nga ini, sa nga bug-os nga pagpahig-upod sa Ginoo, wala sa anuman nga personal nga ambisyon o handom si Moises. Ang labing importante amo nga mahimo ang plano sang Dios nga matugyan sa mga tao ang palanublion gikan sa iya. Subot silingon mga kabyanan ka mga utod ko, ang ngalan sang aton Ginoong Dios, ang Dios nga Amay, sang kita ang iya nga gintuga, no? Ginhatagan kita sa ang kalag, no? Agod nga ang aton lawas may kabuhi, ginbutang nga na inidaan
ang iyang makagagahom nga ngalan sa kaibuturan sang aton kalag, no? Kundi nga kag ang ini nga ngalan nga iya ginbutang sa aton, amo ni siya ang tawag nga kaalam kag inagihan sa iya walay katapusan nga kaluoy. But silingon mga kabyanan, ang Ginoo padayon nga nagakaluoy sa aton. Ang Ginoo padayon nga nagahatag sa aton sang kaalam sa matag adlaw nga tanan. Wala lang naton ina ma manotice, no? Pero nagapakita nga kung kita ang nagaupod sa iya, ang kaalam kag ang kaluoy nga ginahatag niya sa aton wala sing limit, wala sing dulunan, kundi nga walay katapusan. Kay bangod siya hindi lamang Ginoo nga nagtuga sa aton, kundi Ginoo man siya nga maalam kag maluluy-on. Ano bot silingon sini mga kabyanan nga mautod ko, no? Dapat ang aton mga ang ang aton kabuhi itugyan naton ini sa iya. No? Ang aton mga handom itugyan ta ini sa iya, no? Hindi kita maghandom o kun magpangabuhi suno sa aton luyag. Ang gusto sang Ginoo amo ini nga itugyan ang tanan sa iya suno sa iya kabubuton. Matawag lang nila nga surrender your worries to God and God will do the rest. Silingon ang tanan ng mga palaligban mo, ang tanan mo nga handom, ang tanan mo nga ara subong sa imo kabuhi, itugyan mo sa Ginoo. Kay siya ang mahibalo sang tanan, no? Labi na gid limbawa sa akon, wala ako subong obra. Yari lang ako diri sa balay. Kag siyempre bulig man ako di, no? Kag luwas diri sa pagpalapnag ko sang sing iya pulong, sang iya nga tudlo sang iya simbahan. Ini tanan ginahalad ko sa iya, ginatugyan ko sa iya. Kag siya na lang ang bahala nga maghikot sang tanan. Iti tao lang kita, tao lang ako, hindi ako makasarang way ako sang gahom. Kung nagaling nambal nila nga, kung wala ang Ginoo, wala kita. Kung wala ang iya kaalam, wala kita. Kung wala ang iya kaluoy, wala kita. No? Nagapakita lang ng iya kaalam, ng iya kaluoy, wala gid sa katapusan. No? Siya ang nagagahom sang tanan, kita mga tulugyanan lang. No? So amoy na mga kabyanan, ang mga utod ko, ang botsilingon singa. So botsilingon, sa katapusan mga kabyanan, ang labing malahalon, ang labing importante, kung ano ang plano sang Dios sa aton kabuhi, amo ang matuman, hindi ang aton. No? Kung ang aton plano, suno, no, ang aton plano, ayon o kung ugyon sa iya kabubuton, ihatag niya ina. Pero kung ang aton nga plano, ang aton nga handom, hindi ugyon sa iya ginabuot o kung sa iya kabubuton, hindi ina matuman. Kag mangita gid sa paagi ang Ginoo, agud nga ina nga handom, ang handom nga wala nagaugyon sa iya kabubuton, ang handom nga wala nagasuno sa iya kabubuton, ang hindi gid matuman. So amoy na mga kabyanan kag mga utod ko, ang aton nga pagpamalandong, ang aton paghatag sang kahulugan sa sining sining Exodo Kapitulo 33.
mga utod ko kag mga kabyanan kay Ginoong Hesukristo. Gani antes kita magtakop no sa subong takna nga ini na pangabay ko kit kamo mga kabyanan kag mga utod ko, napadayon nyo gid ako nga ipangamuyo kag iampo sa mahal nga Dios nga kabay ang aton sining ministeryo diri sa social media ang nagapadayon kag kabay nga ini man ang mm, malabutan man ang mga kauturan naton, no? Mga kaabyanan kag mga utod ko, no? So madamo gid nga salamat kag kuhaon ko na lang ining oportunidad mga kaabyanan kag mga utod ko kung sino man ang may luyag, no? Kung ikaw ang feel mo, no? Kung pamatsyag mo na sang nakabati ka sa pagpamalandong naton sa subong sining episode naton subong kag gusto mo mag bulig no sa sining ministeryo sa diri sa social media naton diri, ang mahimo nyo lang ako nga i-message no sa aton nga Facebook page, amo ang Pulong sang Dios Hiligaynon Catholic Bible Reading nga bisan pila lang no ang i-balor nyo balor sa inyong bulig no, sa aton nga ministeryo ang pasalamatan ko gid kag ibalik gid naton ini tanan sa mahal nga Dios. Kag mga kabilang ka mga utod ko, tubtob na lang anay kita diri kag kita ay naman kita sa masunod naman nga Miyerkules nga adlaw, no? Sa masunod nga semana kag sa palabuto naman nga Domingo nga adlaw nga mo ang Petsa 22, maga live naman kita kag maga talakay naman kita manungod naman sa katesismo sa aton Iloy nga simbahan nga mga Santa Iglesia Katolika. Magapangamuyo na kita sa atong katapusan nga pangamuyo. Muyo sa tapos magbasa sa santo sa kasulatan ni Beato James Alberione. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Kristo, Diyos nun nga agalon, ikaw ang pulong sang kabuhi. Nagatuo ako o Ginoo sang kamaturan. Apang duganging akon pagtuo. Ginaygugma ko ikaw o Ginoo sang dalan sa bugos nga kusog. Bangod nagmando ka sa amon nga sundo ng imo mga sugo. Nagapangamuyo ako sa imo o Ginoo sang kabuhi. Ginasimba ko ikaw, ginadayaw ko ikaw, ginapangabay ko ikaw, ug ginapasalamatan ko ikaw. Sang imo regalo nga among santo sa kasulatan, upod ni Maria, akong tandaan kagalungan ng imo pulong sa akong kaisipan, agpamalandungan sa akong tagipusoon. Jesus amon agalon, dalan, kamatuoran kag kabuhi, kaluoy kami. Amen. Sa ngalan sang Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Madamo gid nga salamat mga kabyanan ka mga utod ko. Sa liwat, kita ay kita sa Domingo nga adlaw. Kag sa masunod naman nga semana, kita ay naman kita sa pagbasa naman naton sang Exodo Kapitulo 34. Madamo gid nga salamat kag ipamuyo man naton ang mga ang nagakatabo nga gira sa tunga sang Hamas
kag sang Israel. Prodeo et Ecclesia para sa Dios ka sa simbahan. Amen.